Serbisyo Publiko. Sa Bacolod, aksyon! Ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Action Radio Philippine Standard Time, 1:41. Kamusta naman mga pinalangga neton nga mga tagpalamati kag syempre inyo kubus nga lagad upod naman ninyo si Tito Wilma karon nga hapon Miyerkules nga edisyon sang This Is My Life. Ang aton una gid pagpangamusta sa aton mga palangga nga mga tagpalamati sa kutob sa aton malabutan sa kahanginan. Sa mga nagaupod sa ilatag sa mga radyo, sa inyo sa ni mga lilisuan, 684 kHz. Hi and hello sa inyo. Na magluwas diri sa Dakbanwas sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental, bugos nga isla sang Negros, kag sa mga kaiping naton nga mga kaislahanan. Especially dira sa Guimaras kag sa Panay sa apat man ka mga probinsya. Dira sa Iloilo, Rojas, Capiz, Cagantic, and of course, dira man sa bayan sang Palawan, sa Masbate, kag sa Romblon, kamusta lang? Salamat sa inyo mga mensahe kay Tita Wilma, kag ang aton man mensahe para sa inyo, kamuman maghalo. Ha? Well, anyway, ang mahamalagay ni Tita Wilma karon nga hapon, samtang kamo dira nagapahunay-hunay, kag nagahilay-hilay, ang iban medyo masako-sako pa, ang paghalong sa gihapon aton ginapahinumdom sa inyo. Wala pa matapos ang aton giyera or ang aton away baituk sa pandemic ng COVID-19. Ang mga health protocols himuunta sa gihapon. Importante kaya. Kag sa gihapon padayon man ang aton pagpahinumdom sa medyo nagapasaway. Sa maayo man nga paagi, kay ina hindi lamang para sa aton personal nga kaayuhan, kundi para gid sa aton tanan-tanan. Sa sininga hapon, syempre Tito Wilma, nga aton man madulong sa aton mga palangga, nga mga tagpalamati nga nagapod sa ilang mga radyo, sa FB Live, pagi sa Facebook page, ang Action Radio Bacolod. Kag ara man nagaupod sa aton sa YouTube via this Action Radio Bacolod. Click nyo lang na, kaya danay ng tagyapon, tubtog-tag na lang stress na. Ang aton man dalagan sang panahon, halin sa pag-asa, aton man ina igahatag sa inyo dugay-dugay, kag pilaman ka mga updates, no? Pilaman ka mga updates sa mga nagakatabo na, or nagakatabo, balita, nga sa aton iya palibot sa aton pungsod. Ato ba lang car seat law nga ito? Okay man to tawa, di ba? Diyan na ito. Kag ining isa naman ngagin pagwa sa Land Transportation Office
natungod sa paggamit sang face mask. Kung ang driver lang iyang nagadala sa salakyan, okay lang. Now, hindi okay na. Konsulo lang siya kung sa salakyan, okay man. Pero kung pagid ang detalya sina, aton man bantayan. Kag syempre, ang masubo-subo man nga balita, ngang anay senador, Janos Minia, nagtaliwan siya. To sa bagay may edad-edad naman ang former senator kag may isa pagid nga nasiplatan si Tita Wilma inang mag-utod gin buno sang ila mga hinablos abi ninyo anong rason ang video kay na kantahanay kun nga naglabot dira hibaluon man naton karon kay may kabuhi nga nadula. Kag isa man ka sulat ang aton talupang doon sa karon iya nga adlaw. Gani relax lang ka mo dira. Ang aton sini letter sender lalaki. Nagaworry ang problema sa tunga Manila nga mag-abyan. So hibaluon man naton kung ano ang ginhalinan sina. So upod man sa inyo karon nga mga opinion, inyo man mga greetings, pwede ninyo mapadala sa aton text hotline syempre 0963-757-0874. Again, 0963-757-0874. Pwede man makaparticipate iyang aton dira mga palangga mga tagpalamati nga nagaupod sa aton sa FB Live, no? Pwede gid kamo dira makapadala sang inyo mga greetings kag sang inyo man mga opinion. Sa mabasahan naton karon iya nga sulat. Kag magluwas pag sina Tita Wilma nga eton FYI, no, eton FYI segment, ano ba lang nga information? Hindi. Sa mga kauturan tabla, ikaw bi? Kung kaisa, nag-experience man ikaw nga, nabudlayan, ikaw magtulog, liwat, kung makabugtaw ka sa tiunsang kagabihon. No, may ara sina ako ka-experience man ko sina may makisi-kisi kagani mo. May manginit kang tanan himuon mo na lang. Pero makuha kita dara karon pila ka mga informasyon nga iangot naton sa sina nga sitwasyon. Kag syempre nga iton man tag sa ka horoscope pagi sa iton tag sa ka zodiac sign lingaw-lingaw lang naton inaadlaw-adlaw para man nga maliton kadali ang aton mga pamensaron kag balatyagon sa aton tagsa nga gina-eksperyensya sa karon nga panahon. Di ba lingaw lang na aton? Pero ti kun mag-timing man sa hitabo sa imo life dira adlaw-adlaw, ti do ma-enjoy ka man kung sa galangho man, galaghong man, di gani man no tawa masampok ang kilay. Okay man lang na kay kalingawan man lang na aton. Upod man ang inyo sini mga lucky numbers kag inyo lucky colors of the day. Alaw na 47 Action Radio Philippine Standard Time ang iton ay update from Weather Bureau, no, ang pag-asa ti indi lipod sa aton ang aton kalangitan nga magalumon na may mga pag-ulan-ulan pero sa gihapon sunod sa pag-asa ina tungod sa northeast monsoon o kon amihan nga padayon man nga nagaapekto sa bugos nga pungsod. Tisirno sa Philippine Atmospheric Geophysical and Astronomical Services Administration o kon amo inang pag-asa sa karon nga adlaw naga-eksperyensya kita sang magalumon nga kalangitan nga may upod iya nga mga pag-ulan, especially sa bahin sa Bicol region kag sa mga probinsya sang Samar. Tiang Cagayan Valley, nabilin nga bahin sang Visayas, ang karaga ka mga probinsya sang Apayao, Kalinga Mountain Province, subong man sa Ifugao kag Aurora, sa Quezon, tawi ada pagi sa Oriental Mindoro kag Marinduque, kag ladali lapkip man dira ay nanuman Miyerkules pa lang gani. Pero lakip man dira sa Romblon, nag-experience man sila sang pagulugal tubtub magalumon nga kalangitan nga may panalagsa nga pagpanalithi kag pagtupa sang ulan. Kita naman, may pagulugal uman, tubtub magalumon nga kalangitan, may ara man isolated rains, kita iya nga ma-experiensyahan kag lakip na dira ang iban pagin nga bahin sang aton pungsod Pilipinas. Pero
diri sa Dakbanwa sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental, ang temperatura nga ito mabatyagan kalain. No? Ako kung sa katugnaw to, sakit ulo kung mubaw nga mga anak na. 25 to 30 degrees Celsius para karon nga adlaw. Pero matugnaw gid sa tiun sang kagabihon tubtub sa kaagahon, nagasalala kitang ulo ko gabunet na pero no, di ba? Kag si Haring Adlaw paman kapay magtawa. Kag si Haring Adlaw kay ina nagbutlak naman alas 6:11 sang aga kag magatunod karon alas 5:53 sa hapon. So inaang aton sa ni weather update nga na-share man sa inyo sa siniya nga tion. Kadtuan naton ang pila man naton iya ka mga update of course. Kadtuan na kita sa COVID-19 or coronavirus disease nga update naton. Especially diri sa Dakbanwa sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental akip na ang aton bugos nga riyon kag pungsod kag bilog nga kalibutan. Diri sa aton sa Bacolod, di wow, may pulo na naman ka bag-o nga nagdugang. Nan. Pulo ang bag-o nga kaso sang coronavirus. So subong may ara kita suma total sa Dakbanwa sang Bacolod sa 5,775 ka mga kaso. Sa probinsya may 6 ka bag-o, te ang record naman sa bugos nga probinsya sang Negros Occidental 6,640. Bugos nga Western Visayas may 36 ang bag-o no nagapatinan na diri sa aton nga nagdugang dira sa record. May ara karon nga record nga 23,311 ka mga kaso sa diin sa sina nga numero ang aktibo no si COVID-19 1,179 na ang mga naka-recover nagdugang 69 na 69 ang bag-o nga nag-alalayo. So ang recovery sa karon ara na sa 21,426 kag sa mga nadulan sang kabuhi tungod sa sining coronavirus. May duha nga nagdugang. Subong, may ara na kita kabugusan, 700 na 700 ang nagkalamatay tungod sa coronavirus disease. Ina sa Western Visayas. Kag sa bugos nga Pilipinas, may ara na kita kabugusan nga 528,853. Ang mga nagkalamatay naglabot na sa 10,874 kag ang mga nag-alalayo or mga naka-recover 487,611. Ina base sa record sang Department of Health. Kag hali naman sa World Health Organization ang record sang coronavirus naglabot na sa 104,391,187. Ang kabuhi nga nagkaladula o kung nagkalamatay tungod sa sina nga virus naglabot sa 2,262,733. Kag ang mga naka-recover naglabot naman sa 76,246,542. So amoy ng update sang dalagan sang coronavirus halin diri sa aton sa Dakbanwa sang Bacolod probinsya sang Negros Occidental, bugos nga Pilipinas kag syempre Tita Wilma sa bugos man nga kalibutan. Okay? Oo, so kadto na kita sa dugang paginaton nga update. Ining sagin mention tabala kaina na halin ini iya sa LTO kun Land Transportation Office. Ginklaro lang nila nga hindi nila ya pagdakpon kag hindi nila pagpamultahon ang mga pasahero nga nagasakay sa isa ka salakyan nga wala nagasuksok sang face mask o kung nagaupod man o kung nagainupdanay o kung wala sa ila sinibalay. O, pwede? O. Kaya mo niho, durante suno kay LTO Chief Transportation Assistant Secretary Edgar Galvante, no, ginatunan sang Interagency Task Force on COVID-19 na kag Department of Health ang amo iya nga pulisa. Pero temporaryo lang ina, no? Inang pagsinitahan na temporaryo lang ina suno kay Galvante
kag hindi man pagpamultahon gid gilayon o whatever, kundi i-explicar lang ang kaimportante sang pag-observe sang protocol. Ha? Amo nang hambal niya. Kay ti kabalugid kita nga kung sa aton man madumduman sa isa ka nagwa man nga balita nga gin-mention ni LTO Director Clarence Ginto nga ang mga pasahero nga ara sa sulod sa mga private cars o mga pampubliko nga mga salakyan kinahanglan magsuksok gid face mask para maproteksyonan ang ila kaugalingon against COVID-19. Kag hambal pa niya nga mga magalapas ang posible or pwede, no? Ang maglapas iya nga mga tag-iya sa mga private vehicles. Yes, patungan sang pinalidad. 2,000 ka pesos. Senteng sa mga public vehicle violators naman, 5,000 ka pesos. Pero ti sa una, hindi pa man kamo pagdakpon, eksplikaran lang, amo na gani nga kinahanglan, mangin matuto man kita sa pagsunod sa mga ginapahimo sa aton. Hambal ni Cabinet Secretary Carlo Nograles gani nga, ang mga drivers nga nagaisahanon sa ila salakyan, hindi na kinahanglan pa nga magsuksok sang mask, samtang naga-drive. No? Hambal ni Nograles, nga mo man ang chairperson sa IITF, nagpagwa na sa advisory ang Department of Health angot dera. Kag inanagasiling nga ang mga naga-drive lang gid, pwede nila makuha ang ila makakasang ila sini mga mask samtang ara sila sa salakyan. Ti amo na yang amo na sa sinaya kun siya lang isa no? Amo na hambal ni Nograles nga niya, I think that is only logical. Kay kun ti isa lang siya sa sulod, okay man lang kay ti wala man peligro para sa iya, no? So amo ina na ang aton sa ni-update na hinungod sa paggamit sang face mask kung ara ikaw sa salakyan. Ang masubo lang gid nga balita nga nagtaliwan na kahapon na si Senator John Henry Osmeña nga amo iya ang mayor sa karon sang Toledo sa Cebu. Ang hambal ni Annie Osmeña Aboites nga utod sa kanay senador. Nagtaliwan siya kahapon sa hapon mga 2:45, no? Sa iya sa unit sa Maryville Condominium. So gilayo naman siya, gilayo naman nga ginpa-cremate ang iya sinibangkay. O galing may mga schedule of masses lang paagi sa Zoom, hambal sang iya siniutod. Pero 83 years old na siya, di ba? 83 years old na ang anay senador John Osmeña. May isa pagid ako nga natalupang dandiri nga balita. Ito ang hambal ko kay ina nga mag-utod bala, no? Sa ila, isa ang patay, isa ka lalaki siyempre patay. Samtang iya utod, ara sa critical nga kondisyon. Ina matapos nga ginbuno sila, no? Nga duha, no? Sang ila mismo mga hinablos. Kabalo ka mo kung ano lang ginhalinan, ang ginawayan nila, ang video K. Di na natabo dito sa may Pangasinan sa Kalasyaw. Kag suno man sa report, sina iya nga tiun ginaselebrar ang birthday, no? Sa sina nga tiun ginaselebrar ang birthday sang isa kakapamilya nila sang matabuin ang trahedya sa Barangay Abuetel, no? Dito sa may Kalasyaw, Pangasinan. Ang napatay siya tungod damo siya buno mo, hindi magnubo sa siyam iya ka buno. Ang iya naangkon ining 42 years old nga si Adonis Paragas. Ang critical naman among iya sina magulang nga lalaki. Kag karon sa investigasyon man sang kapulisan, ang pahayag sang duty officer nga si Police Lieutenant Ramis Castro sang Kalasyaw Police Station nga nahibaluan sa mga biktima nga may ara ginguba bala ang wiring sa microphone nga ginagamit sa video K na amo inang ginhalinan sang ila pagbinaisay hasta nga nag-init ang pagbayluhanay sang mga tinaga nga sa diin nagresulta iya sang pagpamuno. Ang balman sang kapulisan suno sa ila man investigasyon nga medyo inang mga naglabutanay may ara na gunat sa mga nakalikad.
ang mga pamilya sa mga biktima nagapanawagan hustisya, no? Nga bisan kapamilya pa nila ang mga kriminal. Kinanglan matagaan hustisya ang kamatayon kag natabo sa isa pagingara sa kritikal iya karon nga kondisyon. But actually, may ang duwa iya kasuspetsado padayon pa nga ginapangita, no, sang kapulisan. Kag ginatinguhaan pag nila makuha man ang bahin sang duha nga naresto. Pero wala magpasugot ang kapulisan tungod nga tungod man sa ginapatuman nga health and safety protocol. Inang kalain lang gid bala, no? Kalain lang ambot naton silingon indi bala manami nga magpamilya lang batos tungod lang, no? Sino ang nagbugto sa wiring sini microphone? Sino ang naghalat sini guro mga naka-priming naman? At nami ginayang kanta-kanta kung naka-priming, di ba? Daw amo sinang ginhalinan nga nagbinais-bais nga nagresulta sang pagbinun-anay kag nagdula sang kabuhi sang isa kag ara sa kritikal nga kondisyon ang isa pa kaya. So, indang aton sini mga update nga nadulong man sa inyo sa siningation sa aton man anay dira mga kauturan nga naga or magakinahanglan sa mga preska nga bulak para sa inyo man mga pinalangga o kung saan man nga mga kahiwatan nga gusto ninyo, pwede man ninyo ina ma-package. Pwede kamo makakadto dira sa Ferrero Street sa likod sa Bacolod Bay Center na hamtang ang Johnny Dossi Flower Stand. Pwede man kamo makatawag sa cellphone number 0930-959-2828. Again, 0930-959-2828. Ara si Maymay kag si Tintin nga maga-entertain sang inyo sini mga kinahanglanon. Mabalik si Tita Wilma pagkatapos man sang pila ka mga importante nga mga commercials. Cellphone Plus Herbal Capsule. Okay, hi and hello. Mayong hapon lang no? Sa mga nag-upod sa iton sa FB Live. Mayong hapon dada kay Atia Kim. Yes, good afternoon kuno hambal ni Atia Kim. Kag Tita Wilma mayong hapon. Alex Montesa mayong hapon man. Kay Hazel Naipal. Kay Hazel Naipal. Mayong hapon tamyaw ko lang Tita Wilma. Family Dimol kag Lapian family sang kanduni. Nagapamati gid kami. Tawe, ga-monitor gid watching live FB now, Ramon and Lucy, Kyle, Bimbim at Chivar sang talok. Thanks gid Tita We, Ana, God bless, Ligay Villaris at Chivar. Tita We, upod naman kami sa imo programa, sigurado matamis ina. Ay, Alex Montesa, salamat gid sa imo. Mamel Churita Ferrer, good afternoon Tito Wilma, salamat gid sa imo, na. Please greet lang happy birthday kay John Ray Piadoche sang Barangay San Miguel, La Carlota, halin kay John Piadoche. Salamat gid. Noemi Portudo, good afternoon, idol from Mansilingan. God bless Noemi. Thank you gid ha, mayong hapon. Kag mayong hapon man kay Tita Wilma. Miguel Nambong, salamat man sa imo. Madam, Action Tita We, we're on monitor. May God bless you always. And the number 1 AM radio station, ARB or Action Radio Bacolod, greetings to all the viewers, listeners who are monitoring right now. Inahalin kay Sir Juval Trinidad. Sir, thank you so much. Na? Mami Toys, good afternoon. Naga-monitor kami. I love you from Sweetie Pie. Now, Sweetie Vaniegas Ugaton, sister-in-law ko na. Mami Toys, thank you. Good, love you too. Anthony Jones Savilio Siblano, tita maayong hapon. Kay Tatay Domanda ha, maayong hapon. Pasakop ko na lang Tita We ang duha ka senior citizens ang Mabini Coral nga masupog. Nga nagaupod sa imo programa 24/7 monitor lang sila through transistor radio. Samtang wala pa establish ang wifi nila. Sa FB Live wala sila pero sa transistor nila ara sila nagatika-tika bao. Sa imo programa. Madamo gid ka salamat Alex Montesa, madamo gid ka salamat sa imo. Makakadlaw gid ko permi sa imo. Bibi Biligorio Gregorio Yulom. Tito Wilma, good afternoon. Ga-monitor gid kami sa imo program every day. Upod sa family ko, thanks and God bless. Likewise, ma'am. Noemi Portudo, again, thank you.
Mayong hapon man sa tanan nga members ng Energy kabilang buhay, aportik dalom nga anak. Mary Rose Montaño, mayong hapon man ng Wilma, God bless and keep you safe always. Thanks, Inday, kamusto lang kamo dira sa may Handumanan. Hello, Tito Wilma, maayong hapon from Amor, Malayang. Thank you, kid. Tamiyaw ko lang family Lunyas sa Shanda Isabel, Barangay Sag-Angla, Castillana. Ga-monitor gid sila ni Mama Lorena watching live from Muntinlupa, Manila. Okay, from Christine Joy Macawili. Balikan talang kamo karon dugay-dugay, ha? Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding Agton dari text hotline nagasiling nagatamyaw ko gali sa Tortosa may napla sa ilan ni Banhaw kay Puka kay Dorothy kag Inday Vivian ang nagatamyaw karing Espanyola sang Handumanan 1766 tema yung man na gani relax lang kamo dira, okay? Tawe good PM ginagwit ko da sa purok Kanlubuyan, Tapi, Kabangkalan, Pamilya Istanda, kag Pamilya Ginson. Sakto niya siya. Mayong hapon da sa inyo tanan ang nag-greet. Si Jesus Makilan of Bacolod City. Salamat gitaw and God bless. 0084, na? Okay, let's 2:09 na Action Radio Philippine Standard Time. Stand by. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay.
kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga mangin kabahin diri. Dear Tita Wilma, Ang aton pagabasahon sa karon nga hapon nga mensahe or sulat ginpadala sang nagapatawag kay Ronnie, hindi yan ituod nga ngalan kag hindi man ang iya account name, ha? Pero mensahe ni Ronnie sa This Is My Life nagasiling, Dear Tita Wilma, nagapagamusta lang ako sa imo kag sa tanan nga mga taga-Action Radio. Matamyaw man ako sa maayong adlaw sa tanan nga nagapamati kag nagaupod sa This Is My Life sa ilang mga radyo kag sa FB Live. Tita Wilma, may i-share man ako sa imo. Isa ka hitabo sa akon kabuhi kag problema para sa akon subong. May close friend ako. Tawgalan siya kay Serge. Very close gid kami nga duha. Pero naguba tungod sa isa ka babae. Ako naman si Ronnie, kag 23 years old, may asawa. Tita, amo ini ang natabo sa amon nga duha. Si Serge dugay na nga naga-istorya sa akon nga may girlfriend siya or nobya, no? Girlfriend siya nga ara sa Amerika. Isa ka US citizen. Ang hambal niya sa akon nga magabakasyon para nga makakita ay sila personal. Sa social media lang sila, Tita Wilma, naga-communicate. Kag, suno sa iya, dira man niya ginpangaluyagan ang girl, kag dira man ginpakilala sa iya, sang iya utod nga atuman sa Amerika. Ang natabo, nag-abot diri sa among lugar. Ang iya ginahambal nga nobya niya. Last year lang gid, tita. Antes nagsugod ang pandemic. Kag kumo friend kami ni Serge, nagwa kami nga tatlo for dinner. Wala ako sang nakita nga indikasyon nga may pag-intsindihanay na sila nga duha. Kung tan-awon ko lang, friends lang gid sila nga wala sang romantic relations. Kag sa akon, na-feel ko nga malapit ang babae imbis nga sa iya. Nag-CR ang friend ko. Kag abi mo, nakibot ang girl sang ginpabangkot ko siya. Kung saan o sila mapakasal ni Serge. Ang hambal niya sa akon, friend lang sila nga duha sang best friend ko. Nakabalik na siya sa US, pero wala na ako ginaistorya sang akon amigo. Feeling ko lang, tita, ginbatyag niya ang sobra nga pag-close sa akon sang babae nga ato. Nga wala ko man ginpatulan tungod may asawa ako. Kag wala man gid sang buot silingon ang amon closeness. Tita Wilma, gusto ko may numbalik ang pag-abyanay namon ni Serge. Kag naging problema ina sa akon. Halin pa sang estudyante kami, miguhay na gid kami. Hindi ko gusto nga maguba ina tungod sa sala niya nga pagpati.
Ano bala ang dapat ko himuon? Ronnie. Okay, sa imo Ronnie, salamat gid. Mayong hapon. Salamat sa imo pagpaambit sang isa ka hitabo sa imo kabuhi nga nakahatag man problema sa imo. Na? Ay, hoo. Ina kung kaisa, ina ma-misinterpret balahaw. Amo ginang mabudlay, no? Na? Pero, feeling ko siguro, na ako lang yung feeling ha, na wala ginman nagsunggod si Serge sa imo. Na? Wala siya nagsunggod sa imo. Kundi siguro, nahuya lang siya sa kaugalingon niya. Kaya nga, ginapabugal niya sa imo mo, nga nubyan niya ang girl, di ba? Sang wala pa kapauli, makita mo nga excited na siya, nga makita, kag naghambal saya, nga nobya niya, doon mo na. So siguro, ining nahuya lang siya sa imo. Kung nga ang nag-antad siya anay, na hindi lang pag-misinterpretaha ang hitabo, kag hindi ka maghimo sang isa ka bagay nga makapalala sang inyo sitwasyon. Tagai lang siya anay ligwa. Ha? Kag kun ako ang pamangkuton mo kung anong dapat mo himuon, mas nami guro ikaw maghimo sang first move. Na? Ikaw maghimo sang first move nga istoryahon mo siya. Nga daw, pariho lang balado, wala lang sang natabo. Na, di ba? Kaya nga, wala gidya to, kung si Tita We lang palang taon mo, wala gidya rason nga mangin guilty ka sa hitabo. Tungod nga, wala mo man ginmalisyahan o wala mo man ginpatulan ang closeness ginpakita sang babae sa imo. O, di tungod kay close friend ka mo, sang iya nga friend nga ina, nga si Serge, okay lang. Kaya in the first place, may asawa ka man yan, di ba? Nan. Siguro na ano lang si, I'm sorry, nahuya lang gidya sa kaugalingon niya si Serge. Di ba? Kaya amakon mo na ng excitement siya, pabugal yan, muna babae, amuna, mabalik. Ipakilala sang uto dyan man nga dito, nga ato dito yan sa Amerika. But actually, kung kaisa, tungod lang bala sa mga misconception, misunderstanding, amo na guba ang isa ka madugay kag maayo nga relasyon. Kung maara man akong kaisa ga katabo sa bayan sa mga kababainhan, close friend ka mo since ang gagmay ka mo. Pag dinalagan ninyo, pag college ninyo, nga makanobyo na gani, nagalain to na eksperyensya nyo na may mga changes. Oo, natural kag normal ina. Pero dapat ang isa maka-intindi man na. Galing ting imo lain naman na iya, no? Ang maswestyon lang gini Tita We sa imo, Tuto Ronnie, istorya ha si Serge. Na? Hibalua, kung nga aamusina, ang iya ginapakita sa imo. Good timing lang gid ang kinahanglan mo dira. Good timing, nga maayo ang iya sinimudo, mayong dalagan sang pamansaron, kag daw may plano man siya nga magatubang kang makigsugilan doon sa imo. Man kabudlay kung mag-bad timing mo, di ba? Kabudlay kung mag-bad timing, kaya kung kaisa, mo pa nang makagatong o kung makapadugang sang isa kahitabo nga wala mo maintindihan kun nga kag magalala lang bala. Amo lang na ang mahambal siguro ni Tita We. Tagai lang siya anay jutay nga tiun, jutay nga panahon, mga inadlaw si mana, bisan magbulan pa, no? Hingalit lang na. Kay nga, sa amo na, sa nasiling ko sa imo ang paglantaw ko, medyo nahuya siya siguro sa imo daw. Kumbaga bala, nahuyan siya, kay nga wala niya ma-meet ang iya expectations sa amo nga girl. Friend lang gali, hindi sila girl kag boyfriends. Okay? Ina lang. Hindi na pagproblemahi. Magaligad ang mga tinion, may aragid nga instance nga magatabuay kamo kag magtabuay inyo man panulok kag makagulpi lang balabungat kag magwa na lang na siya. Basta ikaw wala ka feeling of guilt diri sa sulod sang imo baladyagon. Tandaan mo ina.
Ha? Wala kaya handom nga malain, kundi maayo para sa imo abyan nga si Serge. Okay? So, thank you gid sa imo Ron. Salamat gid sa pag-share mo sa imo diri isa ka tinipik nga bahin sa imo kabuhi natungod sa relasyon mo sa imo sini close friend. Okay, so sa iba naton dira nga mga palanggaman nga mga tagpalamati, kung kamo man may mga istorya dira sa inyo kabuhi nga hindi ninyo malipatan, nakahatag man sa inyo sang leksyon, nakahatag man sa inyo sang inspirasyon o kon problema man nga inyo ginaangkon subong, naluyag man ninyo pangayuan sang personal iyang opinion kag advice ni Tita Wilma, pwede kid na. Isulat nyo lang ina sa papel kag ipadala diri sa This Is My Life, DYEZ Action Radio, Penthouse, Wilrose Building, Burgos, Luksan Streets, Bacolod City. Hindi gani, pwede nyo lang di ma-drop by. Bili nyo lang that, no? Putan nyo lang that for This Is My Life. Mabaton man ina ni Tita Wilma, di ba? Or if not, sa pinakamahapos nga pamaagi subong tungod sa pandemic, pwede nyo ina ma-share kay Tita We. Paagi sa Facebook account man ni Tita Wilma. Pangitaan nyo lang, ang search nyo lang da Wilma Antupina Sugaton na pwede ninyo dira ma-send ang inyo sini mga istorya sa kabuhi or ang inyo problema. Pwede man sa Facebook page ang This Is My Life, no? Sa Facebook page ang This Is My Life, pwede man ninyo dira send kay makitaan ina ni Tita Wilma kag mabasa man on air. Okay? Yes. Alas 2:21 na Action Radio Philippine Standard Time. Pero ay antes ko bala malipat. May istorya ko anay sa inyo ha. Kadali. Siguro, dason nga si Mana sa February 8, hindi tanay mag-updanay, malisensya lang si Tita We, nga may asikasuhon lang gid ko nga tama ka-importante. Tama ka-importante kag nagakinahanglan gid sang akon inoras, atensyon, kag akon bugos gid nga igtalupan mo. No? Jutay lang gid nga paghangop halin sa inyo, no? Kag as promised, si Tita We magabalik. So, updon nyo lang daanay, na mag-aupo lang anay sa inyo si Inday Ann sa absensya ni Tita Wilma. Na? Hindi nyo lang pagkalipatan basta palangga, takamutanan. Pero ako magabalik pagkatapos ang akong mga hilikoton nga tama ka importante, ha? Okay. Pero kung ikaw nagakinahanglan kwarta kag plano mo nga mag-loan, arang si Tita Wilma magabalik pagkatapos man sing pila ka mga importante nga mga pahibalo. Okay. Hi naman dira. Hello. Sa kay Carol Montuya, good afternoon po, ga-monitor via FB Live from National Printing Office, Quezon City. Wow, good afternoon sa lahat ng mga taga-National Printing Office dyan sa Quezon City. Hi and hello, stay safe sa lahat diyan, no? Kinahanglan gina naton. Kinahanglan nga maging safe kita. Kag kinahanglan nga
follow lang kita sang tanan nga mga health protocols. Okay? Yes. Kay Miss Heaven, Homa Lumina, good afternoon sa imo. Na? Good afternoon to from Ashley Virgo. Kay Joel Libacaw, mayong hapon Tita Wilma, gapamatigid kami diri sa Hilamunan, Kabangkalain. Gasigabong gidi ang imo program. Gasigabong gidi, ha? Thank you, Joel Libacaw. God bless you always, Tita. Na good PM action, Tita Web. Please tamyaw da sa mga anak ko sa May Calatrava sa San Carlos. Da si Roslyn Bison and his family kag Tita We ang ilang mga customer nga nagapamahaw na mati man sa imo now nga programa namian gid sila. Halong and God bless you, Tito We. Salamat sa inyo in the Virgie Alpinda. Na? Susan Tuante de Bulgado, good PM. Monitor lang ko di sa Hinigaran. Okay, thank you, kid. Cedric Hagurinti, hi da, good afternoon. Tito Wilma, pa-shout out ko lang happy birthday. Savannah Skyler Tumbukon from Faith Joy Tumbukon, Palanog. Okay, shout out kay Kyla Divine Basilio, kay Cedric Hagurinti Hada. Gina Herone Fernandez, mayong hapon Tito Wilma, watching in Hagimit. Ma'am Elizabeth Maleka Gamala, paki-greet kay Kurt Emmanuel Bailin on his birthday today. Thanks, keep safe and take care always. God bless and more power to Action Radio Bacolod, number 1 AM station. Ma'am Elizabeth Gamala, thank you, and happy birthday kay Kurt Emmanuel Bailin. Alex Fuentes, yes, I know you're listening out there and you're watching. Thank you, good. Vicky, Jenny, sige. Inday Gina Officer, hello Tito Web President, thank you, and Cathy Verse, salamat man. Yes, araman si Tuto Ederica Ford, sang OTTG Christine Taxi, good afternoon, salamat sa imo, halunggid ka mo mga anak, no? Ev Smart today, Yusel Sedo, salamat man. Monitor lang kami diri sa Tanza Cavite, Tita Wilma, na? Ev Smart, okay, thank you, kid. Keep safe lang. Chris Vilma Treyes, thank you. Kakainday Blaza, mayong hapon, Tita We. Good afternoon, actually watching live East Home Street, Barangay Estefania. Yes, kainday Chris Matreyes, salamat, kid. Sa iba naman, karon naman dugay-dugay. Aha, relax lang ka mo dara. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Action Radio Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ, Action Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Action Radio Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ, Action Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share.
Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Antes ko maghatag sa aton FYI, pila ni ka reaction sa aton mga palangga nga mga tagpalamati sa aton ginbasa nga sulat kaina, na mayong hapon ang ma-advise ko sa imo, kadtuan mo siya kag istoryahon mo gid siya mig, na kag pamangkuton mo gid siya kung anong problema niya sa imo, agud mabalaan mo gid mig, na pray lang always, okay utod. Wala nang sugpo niya, but you are okay lang gid. 8329, salamat gid sa imo mensahe, okay? Salamat gid ana. Hello Tita Wilma, good afternoon. Please greet sa bata ko nga si Baby James. Aba, salamat gid. Hali naman kay 9309. Miss ka gid namon, pero ari lang kami maghulat sa imo. Ang gali ni sang tinungan Isabela. Oh, salamat gid, no? Salamat gid. Nagatamyaw ko da sa taga Tortosa, Manapla. Yes, nabasa ko ni siya kaina. Okay lang nga siya, ha? Kagamay yung hapon lang dira sa ako nanay sa Don Salvador Benedicto nga nagapamati. Si Nanay Tiling. Aba, halin kay 2869. Alas 2:30, Action Radio, Philippine Standard Time. Kadtuan anay naton titawe ang aton sini nga informasyon nga mapaambit sa iton mga palangga nga mga tagpalamati sa siniiya nga hapon. Ano to gani titawe? Ina makabugtaw ka mo sa gabi, hindi na ka mo makatulog liwat. Kabudlay, no? Kabudlay gidya, no? Nga makabugtaw ka, kabudlay magtulog liwat. Okay lang ako makatulog ka bala 3 to 4 hours. Tapos ti ko magamuna adla pagkatapos pagkadlaw kung may obra ka ati ho gaduyong ka di ba? Maada akong kaisa nga kung di ka katulog sa gabi, ang tendency mo is mainom ka sleeping pills. Hindi ganing iban ka inom bala antihistamine. Para nga makatulog sila, para nga muok ila tulog. Pero hindi na siya nami na. Pero may ara man pila na ito nga dapat himuon, no? Ang masami nga rason nga hindi ka makatulog, ano gani? Tungod sang stress. Kung maghigda ka na sa tion sang kagabihon, inang feeling mo bala, ining hindi ka mapahamtang, dugi na hilas ka, nag-worry ka, ti syempre kung amo ina ang imo na batyagan kag ang imo paminsaron, hindi muok, ano gani, hindi mahamuok ang imo katulugon. For sure, makabugtaw ka gid sa tungang gabi. If not, mga alas 2, alas 3, makabugtaw ka gid. So, pwede mo na baguhon ang mga routine mo, adjustments, ang imo pila ka mga kinaiya para makasiguro ka nga mahamuok ang imo katulugon sa kagabihan. Ang nahibaluan lang naton dira sa kalabanan nga makabugtaw sa tungang gabi, tuod kun sa akon hindi gid siya nami kun makabugtaw ka mo kay pagkaaga do hindi ka gid mapuslan tuod. Kun ina ang imo ma-experience ang tendency mo pagkaaga daw nagasala-sala ka ba daw nagapanik ka ting resulta pagid hindi ka naman diwat makatulog sa kation sang kagabihon. Okay. But ariho, may study dira na may study dira ang ginpatigayon. Sala nga pagpati ina nga bisan 60 to 90 minutes ang isa ka tawo sa pihak sang sa iya pagtulog, kabahin lamang ina sang normal sleep cycle. Basta wala kasang nabatsyagan nga bisan ano nga masakit sa imo na. Normal lang ina, basta nga wala kaya sang may ginabatsyag sa lawas mo. Himoon mo bilong nga adlaw, syempre kung tanawon naton bilong nga adlaw, ano gani? Stress kita sa trabaho naton, bisan kung kaisa aral lang kita sa balay, hindi bala mga iloy na may ulugtasan, may diligamuhon, ano pagid, hilimuson sa sulod sang balay, labada tanan, amo na bala kung kaisa ba, tanan ina factors gid nga hindi ka kung kisa sa sobre nga kakapoy hindi ka makatulog. Gani kinahanglan hinay-hinay lang sa paghulag kag pagpamensar para nga maka-relax ang lawas mo
antes ikaw magtulog. Makabulig man ang pagpaligo, na? Pagpaligo, makabulig. Pag-inom sang kafe, siling nila, inalain nga klase, inang decaf bala nga kafe, suno sa pagtuon, makabulig ina. Kag napamatud-an ang malawig kag madalom nga pagpahuway, malawig kag madalom nga paginhawa, na deep breathing na. Nga inang paginhawa iyang hindi hapaw, kundi halin gid sa sulod sang imo tiyan, kay makaparelax manina sa imo. Ang pagpadulong pagid sa nga aton sini kwarto, na kung nanad ka nga may suga, patya ang suga, na kay ina iya nagahatag palatandaan sa lawas mo kag sa imo utok nga handa ka na, preparado ka na sa pagtulog, na. Kag ara pagid, may isa pagid na, kung pwede pa lang, buksan mo mga mata mo kag hindi ka magtan-aw buksan mo mga mata mo, hindi mo gali pag muklaton ang mga mata mo kag hindi ka magtan-aw sa relo sa orasan yo dira kung makabugtaw ka sa 10 oras ang gabi, kay nga mas ka lang nga mas stress. Oy, Diyos ko, ano na ni oras, hindi pa ko gyapon katulog. Ay, do makisi-kisi ka, may mabaliskad ka sang imuuluhan, saylo ka, natakilid ka, mahayang ka, tanan lang, wala. So, himuon mo, abi mo kung mag-amuna, mas ka nga nagaka-stress, di ba? So, need mo mag-deep breathing exercise, kag mag-concentrate sa mga bagay-bagay nga maka-relax. Pagkaligad sina mga 15 minutes kundi pagkagyapon makatulog, ara gwa kada sa ginahigda, saylo ka to sa iban nga hiligdaan, gwa ka to sa salas ninyo kung may laba tong hiligdaan da, kung may sofa dira pwede kada kahigda na, pero likawan mo lang nga masanagan ikaw sang suga para hindi ikaw alerto na gid lang nga makbugtaw hasta magkaagahon, na. Try mo man nga maka-relax pareho sa pagpamati sang mellow music. Kung i-try mo pagin nga himuon bala, bag-uhon mong imo nga pre-sleep routine, kay makabulig man ina para sa imo. Nan. Kag indi kagid magpamilit nga magtulog, kay nga akabudlay gid nga indi mo katulugon, piliton mong kaugalingon mo, hulaton mo na lang nga tuyhon ikaw antes ka maghigda. Tips. Hindi man nami ang pag-inom sang anuman nga mga pills para makatulog ka, kay iban amo nang ginahimo mo, no? Kinanglan makainom ka amo ni para nga makatulog ka sang mahamuok. Ay nga mga anak. Pero abi ninyo, may ara pagig ko na, ako experience ko na, nga hindi ko makatulog. Ang ginhimo ko, iniba lang 5 naton katudlo sa wala, no? Ang 5 naton katudlo ni sa wala, kung imo i-open, na. Ang in-between sang imo kamalingking kag sang imo ring finger, i-massage mo na, sige kada himo, or pray, or count, whatever, mati ka mellow music, i-press mo lang na siya, sige-sige. Na-experience ko na natulugan ko mo. Try nyo na bala. Oo. Ay nga mga anak ko mo. Oo, siling gani ni Tuto Philip Ken Alonzo Zagay. Oo, amo gina tita we stress gid na. Mayong hapon da sa imo, ha? Alas 2:37 Action Radio Philippine Standard Time. Kabay pa nga makahatag man tagamay nga informasyon sa inyo kung hindi kamo makatulog sa tion sang kagabihon, kung makabugtaw kamo sa itong gabi. Ay nga mga anak kamo. Pero sa ito naman mga kauturan dira nga nagapangita sa mas effective, mas mabaskog kag epektibo nga klase sang food supplement aring mga importante nga mga pahibalo.
certified. Ay nga mga anak ko. Sorry, Gid. Sige, akong greetings. Di nyo ko na mabatian. Sorry, Gid. Miss Margie Haniva, thank you, Gid, sa suggestion. Habali, Inday Margie, drinking chamomile tea or chamomile tea helps going back to sleep. Amo na akong ginahimo uwi. Thanks, Gid, Miss J. Good PM, we keep safe always. All the best. Thank you, Gid Marge. Toto, Philip Kinalonza, guys, salamat man sa imo, ana. Kag good afternoon kag sa family Bonilla sa La Carlota City. Good afternoon man sa imo EJB Laho. Nan. Siling naman Inday Maria Luz Grialdo Magkunat. Mayong hapon Tito We. Pakigwit kay Sweet Gretchen Paharo. Birthday niya today. Thank you, Geda. Sweet Gretchen Paharo na happy birthday sa imo. Tawi opda na lang sa imo pagpanamyaw partner ko sa Lawod BCS and to John Erd Ostunal sa Philippine Coast Guard, PCG Bacolod. And advance happy 9th birthday to my goddaughter, Shisha Amor de la Peña. Thank you, Tito We. Apo yan na. Thank you. Happy birthday, girl. 9 years old ba? Makalilingaw na gyan. Inday Blaza, salamat man. Kag kay Inday Chris Vilma Reyes, salamat man. Ami Fel Ormando, salamat. And Josephine Rice, thank you, Gid, for the love. Pinky Jane or Pinky Jaime. Faith Joy Tumbukon Palanog. Kag kay Ashley Virgo. Kay Susan Tuante de Bulgado, good afternoon. Kag syempre man kay Del Sarad Magada. Na? Salamat, Gid. Amal Churita and Lee K. Thank you, Gid. Mamaya hapon lang sa inyo. Na? Kag siling ni Tuto Philip Ken Alonzo Gaya, Tita We, mayong hapon lang da. Okay. Kag so touch naman sa message. Nining Malu, salamat, Gid. Thanks, Gid, for the love mine. Kag Janice Monteser, salamat man. Kay Ruchel Evangelista, thank you, Gid. Kay Ernie Odasco Lidas, mayong hapon. Kag kay Yenner Gregas, kay Kimberly Navarro, Ellen Miango, kay Martin Gonzalez, mayong hapon man. Kay Barado Benny, Edmar Kelitar, Liza Monte Castro, kamusta lang dira sa inyo, no? Okay, relax lang daan, ay balikan taman kamo, dugay-dugay.
Tita Wilma Sang, mga zodiac sign para sa iton horoscope kay Duran May. Thank you gid mayong hapon. Silinya, dahil hagi ko pamati ikaw gid hihi. Maging avid listener. Salamat gid ma'am. Na? Okay, sa aton horoscope para karon iya nga adlaw. Na, sa karon nga adlaw, Miyerkules, Pebrero 3 tuig 2021. Unahon naton ang zodiac sign nga Aquarius. Ari, sa mga Aquarius, ang inyo zodiac sign pamati, hugot nga pagpangamuyo, pamo ka na bala? Hugot nga pagpangamuyo ang imo himuon para maangkon mo ang nagakaigo nga ihibalo sa nagahilapit nga oportunidad para sa imo. Abi mo halos maangkon mo na ang kaayuhan. Ina kung hindi mo pag-updan sang mga hindi nami nga bisyo ang imo trabaho. Magpalayo ka sa chismis suno sa imo horoscope, na Aquarius. Mga maswerte mo naman nga mga numero 1, 33, 26, 52, 41, kag 15. Honey yellow is your lucky color. Sa mga Pisces, Pebrero 19 to Marso 20, ikaw naman, madiskubrihan mo ang katanhagaan. Madiskubrihan mo ang katanhagaan o kung ang katanhaga sang pagpangamuyo. Ang kalmado nga balatyagon, maangkon mo, maangkon mo kag angkonon mo gid para nga matapos mo ang tanan mo nga trabaho karon nga adlaw, mangin malipayon ikaw. Mga maswati mo naman nga mga numero 2, 23, 36, 47, 52, kag 12. Scarlet red is your lucky color. Aries, ang mga Aries, Marso 21, tubtub Abril 19. Kalinong, katawhay sa palibot. Kung amo ina ang imo nahamtangan, madasig ang kaayuhan. Kung amo ng palibot mo, no? Kinahanglan, mangin porsigido ka man sa imo ginahandom, Aries. Mga maswati mo naman nga mga numero 23, 8, 35, 48, 50, kag 14. Dollar green is your lucky color. Taurus, ang mga Taurus naman, Abril 20 to Mayo 20, ang imo balagin na tawag, ang flexibility mo bala, na amo ina makabulig sa imo nga mag-ayuhan ikaw sa imo kabuhi sa palaabot. Padayuna ang imo pasensya nga malawig sa imo tama ka makulit kag salawayon nga bata. Mga maswerte mga numero Taurus, 8, 35, 46, 25, 32, kag 10. Tulip pink is your lucky color. Sa mga Gemini, na taong Mayo 21, tubtub Hunyo 21, about increasing ang imo sinikaayuhan. Sige, go. Ina tungod man sa advice sa imo, sang mas nga naka-intindi sa imo sinisitwasyon. Kinahanglan man Gemini, mangin mahinalungon ikaw sa imo income. Maswerte mo nga mga numero 7, 43, 36, 14, 22, kag 12. Lilac violet is your lucky color. Kag sa mga Cancer naman, ang mga Cancer, amo ining mga nitaw Hunyo 22, tubtub Hulyo 22. Ang pagperma sang kontrata, amo ining makahatag sa imo sang dugang nga income. Kinahanglan halong ka lang, Cancer. Kinahanglan antes ka magperma, inchindihon mo gid-anay ang kaundan siya. Mga maswerte mo naman nga mga numero 4, 43, 35, 11, 25, kag 15. Vanilla brown is your lucky color. Nabatian ang unang bahin sa ngayon man pagbasa sa mga zodiac sign para man sa itong text sa horoscope karon nga adlaw. Pero siyempre, ang para naman sa complete management sa ngayon liver, ang aktun atay, ang
Life Extension, Vitamin D3 for longer life. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Aksyon Radio Bacolod number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Aksyon Radio Bacolod number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Aksyon Radio Bacolod number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share.
Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasbarang aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will Ayun ni Tita Wilma ang mga nabilin nga mga zodiac sign para sa aton horoscope. Leo na kita. Ang mga Leo, ang mga nitaw, Hulyo 23, tubto Agosto 22, ay kinahanglan magpangamuyo ka, hugot nga pagpangamuyo Leo, no? Para nga may dula inang kadimalason sa imo sini kabuhi, no? Kinahanglan nga mangin malipayon ikaw. Kag matuman ang imo sinihando. Maswerte mo naman nga mga numero 3, 8, 47, 39, 22 kag 11. Ivory white is your lucky color. Ang mga Virgo naman, Agosto 23, tubtob Setyembre 23. Yes, Virgo, mangin istabli ang imo maayo nga pamatyagan, ang imo maayo nga mudo karon nga adlaw. Kag may posibilidad nga makaupod mo ang tawo nga naghatag sang kalipay sa imo. Mga maswerte mo naman nga mga numero 7, 23, 37, 40, 44, kag 35. Carrot orange is your lucky color. Ang mga Libra naman, Setyembre 24, tubtob Oktubre 23. Mga Libra, tinguhaon mo gid, no? Nga pangitaon ang ginahando mo nga kalipay. Ang imo pagkatorpi untati na suno sa imo horoscope. Magpangaluyag ka na. Maswerte mo nga mga numero ay sa mga singles na iya, ha? Okay. Maswerte mo nga mga numero 4, 35, 26, 39, 42, kag 15. Ruby red is your lucky color. Scorpio, ang mga Scorpio, Oktubre 24, tubtob Nobyembre 22, ang imo na batyagan o ang imo panagupnop, isa ina ka gabay para sa imo nabatyagan. Sunda ina, kag mangin malipayon ang adlaw mo. Relax ka lang, Scorpio. Maswerte mo nga mga numero 23, 36, 47, 15, kag 9. Cyan blue is your lucky color. Ang mga Sagittarius, Nobyembre 23, tubtob, Disyembre 21. May maguba ka nga gadget suno sa imo horoscope karon nga adlaw, Sagittarian, no? Hindi ka suno sa imo horoscope kinuripot da, na bakal ka bag-o. Hindi ka anay, hindi mo anay pag ipanugid-sugid nga magbakal ka kung anong naguba daw. Ano importante mo po, hindi mo lang patay. Maswerte mo nga mga numero Sagittarius, 33, 26, 55, 46, kag 9. Lilac violet is your lucky color. Kag sa kadapusan nga zodiac sign Capricorn, Disyembre 22, tubtob Enero 19. Good for health and safety para sa imo ang magstay at home Capricorn. So no sa horoscope, all is well in your life now. Kung
ang kapalaran na amo ang nagtagna sina. Maswerte mo naman nga mga numero 7, 43, 26, 34, 51, kag 20. Cyan blue is your lucky color. Nabatian ang tanan nga mga zodiac sign para man sa itong text sa ka-horoscope karon nga adlaw Miyerkules, Pebrero 3 tuig 2021. Ito na 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Rasyo Emperata, upod kay Tita Wilma batok sa COVID-19. Orasyo Emperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo, sa among kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sininga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton si may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sininga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit. Kabay, ngang ila maayong nga lawas, magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampok mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Palamati sa padayon maninyo nga pagupod kay Tita Wilma sa pagpangamuyo tag sa kahapon angot sa ginapangatubang naton nga pandemic, ang COVID-19. Okay, kay Antonio Beronio, salamat kid. Martin Aliling kay Eddie Laos, so pumandira sa imo Iloy, salamat kid. Mga palangga naton nga mga tagpalamati tiuna sang pagpaalam ni Tita Wilma sa iton pagpangalagad sa sininga hapon sa This Is My Life.
Salamat gid sa inyo. Kag sa ito naman Bible verse for today. Halin sa Psalm chapter 139 verse 4. Before a word is on my tongue, you, Lord, know it completely. Saliwat salamat gid. Buwas na naman kita mag-op dinay. Standby sa may tahong mga drama. Mensahe sang paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod Aksyon Radio.